Midnight Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat pa yung kami, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide, pagkapalagag kita sa nabilin 57 minutos, karon nga adlaw Biyernes, Friday night, thanks God, it's Friday. Pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 21, sa gihapon nagapabiling kita sa bulan sa Oktobre sa tuig 2022, ika-21 ng adlaw sa nagapadayon nga kasadyahan, kapiestahan sang Bacolod, nangintatak na sa turismo Maskara Festival. May nabiling pa kita nga bali duwa kadlaw antes magatakop ang aton sininga selebrasyon sa Maskara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Sa aton sininga Christmas countdown, 65 dias na lang nga nabilin kag Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 72 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Biyernes na mga edisyon sa inyo siring nga palaton tuna si Randa, liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining matagadurunggan oras sa kagabiyon ang aton sining Patrol 1 Bravado Patrol kay na para ganabiyon sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Himulsuan naton ang amat-amat na mga pagdalom sa kagabihon. Way taman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Zel Minardo nga baga-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Ang ato kapagbantay sa mga update sa balita national, international, just-in report, flash report, breaking news, news center sa Aksyon Radio Bacolod. Pang Biyernes ng edisyon, biolog nato ng puwersa ni Aksyon Am, Defensor Lisay. Of course, of the magita sa atong siring nga mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ating nga IT expert Aksyon Christian James Binares.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labinim. 54 minutos kapag panglagab. Diri sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Sa ato sila nga mga Facebook lover nga nagasunod gid katagabi kanagalanta sa ato sila nga Facebook Live. Ang inyo sini karon nga greetings, tagaan ta naman na tiyempo kag ligwa. Palihog lang inyo sini nga greetings bala. Medyo hindi na gitaman kalaba, ha? Lipotan nyo lang. Para bala ang tanan mabasa ta, okay? Kag kung mag-greet ka mo, tingbon nyo ang inyo greetings sa inyo sini nga pagpadala. Para hindi na puta-puta bala ang ato sini nga pagbasa, okay man ha? And always, ang ato sini nga gina-appeal, ginahingyo, ginapangabay sa ato sini matag palamati. Akon pwede, kung nagalantaw ka mo sa ato sini nga Facebook Live, simple lang ang ayoon ko sa inyo. Likes, kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, as usual, ginarikap naton ang tatlo ka mga draw. Kag sa nagataya sa loto, dugay-dugay basahon ta, lawagon ta, ang resulta sang 658 kag 645. Ayos! Thanks God, it's Friday. Salamat gid sa Ginoo nga nangin maayo ang lakat sang panahon karon kagabi. Dawala sang ginatawag nga weather disturbance since kagabi, since kahapon sang hapon. And hopefully magatuloy-tuloy ini, magasigi-sigi until sa pinaka-highlight kakatapusan sa selebrasyon sa Mascara Festival which is on October 23, Domingo inang adlaw. At least ang mga balay kalanan, ang aton mga balay ilimnan, para sa pangigaron, ang mga naganegosyo sa Cusco, at least ini nga gabi sigurado ko dako ang ila silinga income. And salamat gid sa aton nga mga listeners nga nagkadto man sa GNG, Nyapon, banding-banding sa pamilya, gutok ang GNG. Salamat gid sa aton nga mga suking at tagpalamati. Gapulo pangilay lang iban nga solosinyas lang. Pero hindi ko klala. Pero gayuhom. Gakulan na makambal nga Action Eric, nagapamati ko bala sa imo. Ay, 40. So, salamat gid sa Ginoo kay gitagaan niya sang maayo nga tiyempo ang ining selebrasyon naton. Especially ining tatlo ka adlaw nga nabilin sa pagsaulog naton sa pagselebrar sang Mascara Festival sa Bacolod. And hopefully, magpadayon ini, mangintayo yun ini nga matawhay. Kayang halos tanan nga venue karon nga gabi sang Mascara Festival site sa pagkadamo-damo sang pulis nga makitaan mo. Ang classic sample dira sa area sang Lacsono, 246 ka pulis dira ang gin-deploy sang Bacolod City Police Office under the control and the supervision ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang aton siling Task Force Unit Commander on Lacson area. Basta Lacson gani nga selebrasyon, basta gani Lacson nga festival site, ang in charge dira sa security no less than si Police Captain Paul Vincent Pindon. Tinakita tang hepe sa station number 2.
nagasalamo ang balas siya sa iya sining uniforme kay gina-check ya gid every time, gina-supervise gid every time ang iya sining nga kapulisan asto sa proper deployment. Kaya nakita na kami sa GNG, solusinya sa aton na sir, so far so good. Kung kabay pa sir nga mga matawhay, hasta buwasaga kay duwa pa kadlaw ang imo sini nga pulawod para matapos ang selebrasyon sa area sa Dalansang Lacson. Ay, puerti. Ang mga pulis tati, kada pusod, kada interseksyon, kada exit, may mga pulis daw. May mga police assistance desk kagintukod si Captain Pindon, anom ka police assistance desk. Sa ano man kadarag ko nga mga sound system sa Lacson, puwerte ang lagumbasang Lacson sumong. Do mataktak ang korason mo. Do mataktak pa ng unod sa durunggan mo kung maglabay ka sa mga puwerte katunog nga klase sound system. Hindi maghiribati ang Lacson sumong. Puwerte ang tao. Do inablang balay sa subay nga ginukay nga naginawa sila sini nga balay ay puwerteng tawo. Bata tigulang matambok maniwang makitaan mo sa Lacson. Tindi na yung Lacson. Dili sa gahomta ang New Government Center, ang Upper East. Dili sa gahomta kadamo tawo man ang Bacolod City Public Plaza. Dili sa gahomta kadamo tawo man ang aton nga Baywalk. Ang aton nga mga carnival rides dira sa reclamation area kasalikod sa New Government Center. Kaya muna nga dapat gid kita maghalong kay importante mapabilin ta nga mapaluntad ang katawhayan sa sulod sa nabilin 3 kadlaw nga Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Ang panawagan lang kakapil ni Captain Pindon Suriton ko lang, ginapilar sa publiko nga mangin vigilant, mangin security conscious. Hindi na gid madala sa mga malahalon nga mga gadgets or mga alahas bala. Ang kinanan ang bag si Piton gid mayo. Hindi ta patagaan na tsimpo kag ligwa nga makaporma ang kawatan. Kay subong niya sa Lacson, ang kawatan hindi ka formada, kaya wala labot ang pulis ka naka-uniforme, may mga pulis ka naka-deploy si Captain Pindon, nga naka-sibilyan. Hindi ka maghibo kada tinunto, magmaoy-maoy kada, magsinabad kada, magtinunto kada. Sigurado ko, damo kit pulis ang magsipit, siya mga magputos na. Ang bawal, magbaligya sa inasal nga taliwis. Bawal ang pagsulod sa Lacson nga nagadala kasang mga pointed bladed weapon. Labi na gid kung armas lutang, backpack daw ginabawalan man. Pagkatapos ang sigarilyo kag ang ining beep ginabawal nga magpanigarilyo sa damo tawo. May mga lugar man kasara kada kapanigarilyo kag parupo na manago pero sa publiko sa damo tawo hindi allowed ang magpanigarilyo kag mag-usar gamit ang imo sini nga beep. At least subong nga gabi halin ko to. Mabalo kag ginlakat ko lang mong halin diri sa may Action Radio sa Burgos Locsin pakadto to sa 9th Street. Hindi man kapoy lakat kay damo man tawo ang masugata mo kag kadungan mo sa lakat mo. Do kadali lang Action Christian James Binares. Lakton mo ang istasyon pakadto to sa 9th Street aka dali-dali na sa lakat mo. So, hindi ka rin kabalo ka, dugay-dugay, arak na sa imo destinasyon. Mayo kay ang tao, hindi gid man shadow, gid ka sila nga do wala ka nalagyan. Sa nung una to, nadumduman ko, sa wala pang pandemic, na-trap ko to sa 9th Street, way ko kagwa. Kag wala ko programa, kaya hindi ko kalusot sa tao. Ang tao to, subay mo. Way ko programa sa Action Night Patrol sang nagligad ng mga maskara before pandemic. Si Action Marlon to nag-take over sa Action Night Patrol kay hindi ko kagwa. Kung makagwa ko, way pa ganito tunga-tunga, malumos ko mong sang tao, puwerti gid ka damo kag sinikuhay lang kamo sang kadamuon kag gutok sang tao. Subong hindi giban masyado gutok, nang luligwa lang kag may alagyan ka lang. That's why kani ko to kay na sa 9th Street. Mga 9 o'clock, abot ko din mga
9:15, 9:20. Ilasig lang no? Kamula na, ang panugyan ni Captain Pindon, kung nagaparking mo sa lakyan, yung mga motor nyo bla, ibutay nyo sa safe ka lugar hindi sa mga dulom-dulom, tapos hindi ka mo magbilin sa mga valuable items sa solo sa salakyan nyo nga basi bala mainag kag makitaan sa makawatan, basi mga biktima kamo sang basag o kom bukas kotsigang. So ang appeal ni Captain Pindon, suliton ko lang, be vigilant, kag dapat kita maging security conscious sa paglagaw diri sa syudad sa Bacolod sa pagsaulog sang Maskara Festival. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:17 na. Check na lang mga report na gikan sa to siring ng mga patrol unit reporters. Standby sa report gikan sa to siring mga correspondent Unahon ta ng report ni Action Zel Minardo sa Patrol 1. Ibalaon tag ya siring kapaglibot-libot padayon sa Dakbanwa sa Bacolod. Sa pila diri ka mga Maskara Festival site, di naman ang destinasyon. Di naman ang ruta ni Action Zel Minardo right after kay na sa action report ato nga program. Ara sa Lakson, buti din sa Subong. Base ara sa plaza, di ka sa NGC. O base kung ara sa Baywalk, bala. Daga Pulo Panilag, bansang sitwasyon diras para sa Maskara is concerned. Importante nga mabalaan tang dalagan sa tao sa mga gabi sa nabilin nga 3 kadlaw nga pagsaulog sa Maskara Festival sa siyudad sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, ay patrol, field reports. Aris Action Cell Minardo sa Patrol Cell. Maing gabi, please come in. Action, Eric! Maayong gabi! Wow! Puwersa daw ang tingog. Kondisyon. Tingog, ya? Ha? Nakapanyapon ka ng tingog. Gani man, balanon gid. Abugad gani, Action, Eric. Kaya subong, kasi madula ako. Di ba lang? Ari, kaya nagbaligwa-ligwa ko, ya? Kaya ang bako to, lipong ko sa tunga mo damo. Ginatawo, ang subong ng gabi. Sa di na? Sa may lakson. Ara kaya po seleksyon da. Ari, sa may lakson, oh. Ari, ang latest rin ang sitwasyon. No, kumakita na rin sa may Facebook Live, Action, Eric. Dari ka ginawang na check ta pang Facebook Live ta. O kaya ang signal din rin pala, i-expect na lang nga sa medyo malag sa Action, Eric. Pero 4G na ang ato nga data. Ang gadula-tulang signal sa data natin. Action, Eric, katao na da? Ari na. Yes, kasama na ang sitwasyon rin sa buong. Dire na magwalan din na gandar ang stage naman sa pinakauna na stage dire sa may 6th Street. So, ang mga kautura natin dire, pinipila lang kita Action, Eric na observe. Ini ba na mga stakes ang nito natin sa mga inasalan? Sa mga ginatawag sinasalan. May mga taliwit kaya po na Action, Eric. Dire sa may lakson. So, may aran sila. So, kinanglan Action, Eric. Usdan kini nila kasi hindi naman sigyari sa isa sa kapulisan sa kadamoon sa Kiyosco dire. Oo. Kaya nga, dito sa ako nagigana kita, na may aradagbo ka daan sa mga tudlo, walang ginatawag ni sa pitsyo kung sa paa. Sa delikado, katama. Mayo na karoon to ang mga nagaynindo, wala kamaoy-maoy. Pero inalay may magmaoy, ganit karoon na, tapat. So, dire, ang mapatihan man nato ng grabe, ang ilang kumba, mga sound system, gusto mo gabi, naghalos, tanan yung mga Kiyosco, dire sa may dalan, naksones, punuan, na magkikata ka ng Eric, hindi lamang basta lagaw niya ang ginaura sa mga kauturan. Ang target is
Din siya nagladlag sa yakapahaw. Ari ito sa ilan, ano? Ni Action Mile. Ay, asa sa kisko ni Action Miles. Oo. Te, kamusta ang customer ni Action Miles? Kamo tawo. Wow, very good. Puno-punoy lang yung ruwanta sa may sagwa ng Tenerek. Ang ilalang ng plaza, nag-extend pag sila sagwa sa mga bangko. Okay naman ang tiyak Tenerek na mag-extend sila. So wala may nag-aating at kalagyan. Para yung slow lang. At kanibilang na rin ako kagina. Dito kami nagagin sa may angkip nila Tenerek na nagkalabay. Bata man talaga. Dito na sila nagagin sa may barangay board. May adres sa may talan sa Guayala. Wala na sila nagagin. Panglilit ko sa lagi sa barangay board. Lamang sa kagina para hindi kami yawan lakat. Sakagin kami sa barangay board. Naog naman ako din sa may South Road. Kahit sa may South Capitol Road. Oo. Para hindi ka yawan, hindi ka rin maipit sa tungao. Kaya sa kadamuon, hindi ka ginawa. Ano-ano naman daw pa na festival doon. Ako, nagalingin ako. Tanaw na pangatlo pa na rin. Damo na sitwasyon, balaan sa Grand Eric. Mapagsagan ka kung ano ang kahimlaw, ang kalikay sa mga kauturan ng after 2 years na balik ang Masaraw Festival. Halos na lang din yung may establishment. Nari sa may dalan ng Lord na nag-participate na ng Eric. May mga kanya-kanyang silang kilig. Butsilingon Action Sale nga tanan nga kisko nga nagakuray sa nagalindya sa daran Lakson, tanan may customer Action Sale. Correct. Pero ang Eric, kaya mga nagkabaligyan sa mga sweet food, sa mga cake, mga mamon, mga tinapay. So, ang mga pinakamahina, baligyanay. Kami naman nagkasal sa ito, isang ko sa uwan lagi sa customer. Then, ito ba ito sa mga kautura natin? Bakal, panigan niya mga ilasal, matinain. So, amo na yung mga baka, subo mga paa, palanya po no, nilit no. Amo na yung mga bakal sa ilaya. So, amo na matamit no, taon no, alang-alang. Dari ang Tenerek sa may Gusto, di ba na yun sa may mga LGU? Oo. Kada municipalities, kada city sa province, punuan man sa mga gabi, makitaan naman, nag-extend man sila sila. O kanang inaplastaran siya sa may sagwa. Ginayon niya Tenerek, no, sa galing sa may Lord, Capitol Road. Ang galing sa mga ilang sitwasyon naman. Parking area na siya. Ang left Tenerek ko, almost puno man ang ilang sining mga kiosk ko. So, okay, kada kiosk ko, may lingan, get, kagalanan. May labid-agad doon sa mahinubaan, hindi magalona. Ay, sa hindi magalona yan. Seafood, no? Ang ilang sining mga maligya. Kasi may makita, yung mga sidewalk vendor sa Quiapo. May mga customer sa Action Sale ang mga nagarayad nga mga produkto sa kadaban. May mga customer man sila kay Nom, kaon. Oo, punuan kita sa Tenerek. Very good. Sa kilid, so, ay sa Tenerek, almost puno, get. Pamakita natin, Tenerek Tenerek. Oo. Almost puno ang mga kiosk ko. Nariya kay Bimagalonaw. Butsilingon nga buhi kaya negosyo karong gabi sa Bacolod. Oo. Correct. So, ang ilas rin ng mga almost ang punuan ng Tenerek, ang mga kalanaan, get kagilimnan. Nakama na sa may mga may araman sila yung native products bala, hindi delicacies. So, asa rito sa may punta, gini, ang last siniguro ang Tenerek, no, nga, kaya dere may entrance man na di mo. Okay. Dere sa may, sa may north, south, Capitol Road, may entrance man, press king man sa gihapon, ang ilang sinigrade diya, balik entrance, dito sa may tubang sang, ayan, lagi sila Tenerek, no, ang entrance, balila yan sa babae, kaya sa lalaking entrance, na hindi ka pwede ka shortcut, kaya ginawa wala ko kita, may entrance, gano'n na ngalihid ko niyo, nagbalikid ko, so, wala na niya exempted, yan, kinanglan dyan, press king, no, bukadon, magiging mo ba, kung may dala ka na backpack, iskan gamay pa ng bag, so kinanglan dyan sa Japon, ipakita kung anong nangunod, check it sa kapulisan, so, Action Sale ang imo panilag laban tao gasulod laka ang gagwa no? oo, laka ang gagwa. Laban sulod gid, laban sulod. Oo, laban sulod. Laban sulod laka ang gagwa. Oo, kasi
man. Gani, may mga tsimpo ka nagugyon mga aksyon sir eh. Oo, nagugyon man subong nga gabi kagati pero paang langgit ang aton nga temperatura siguro sa katabuan sa tao. Why kaso, ang ginot magwanta pero kung mag-ulan natin wasa, agin na iyang customer. Gani, sa pila ka libo nga ginawa. Sa pila ka libo nga ginawa. Ang ginot, hindi man lang. Magwanta lang yung ginot pero ang ulan pero nga hindi. Gani. Kabay pa hindi lang ulan ang sanere ka. Kabay pa nga, hindi ba gula lasta kaga para makahingagaw ka man eh. Gani. Kay di, op mo man buwas mo. Sa bana. Kabalo ko ba tungging kagaya ko tapos di programo. Kon si James sabi ko wala na yung obra si James. Hindi masak na si James mo. May mulong na nasa yan. Mas buwan na lang nasa. Oh. Sa kwala sa kuno sa Sabado lang sa kuno majut Sabado night ah. Ako yan sa Sabado yan. Mauway ko na yan. Oh. Nagpadaga, kagahon, mga saan. Oh. Dapat subong. Subong na malagaw-lagaw. Kumain mo ulit tayo na yan. Hindi na patabi. Baga lang. Bawal ang baga. Oh, bawal magpuli nga gabi, dapat aga. Matawag na pina ang ligwad reaction direct. Ako na natin na area. Sa may 6th Street gate. Oo. Kahit ito sa may punta-punta na yon. Sa may before sinini sang kate sa junction connection mile. Sa may na medyo mulo maligwa pa. Pero sa tunga-tungaya kung ginahabo, kahit na ka na magpadaso-daso nga dara ka ba? Daso ka ba to? Kaya every pinaksyonere, gusto yan mga camel ni Galeo, may mga banda ni sila. Sabi ko gani ko mga products na danila ilang na display. May banda sila. Galing na. Ang amigo, marino. Sino na? Mga tropa. Sino nga tropa, mga pulis tamigo, mga pulis? Oo, mga amigo ta. Sino nga mga tropa? Saksyonerek. Mga amigo, masapso. Sa station 8, tara sila da? Oo. Ah. Wala ba rin nakita ko? Duty? Wala. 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 Ate, gawalo enjoy masa maskara eh ah. Gani. Wagis la ka pa imbitar ba? Sa may... Bakit sila kano ka? Ano gani? Kabutwa. Pagbagas na kapatwa. Ate, subog ka pulupong ko sila da. Ano action cell? Sa salvation, gani ka paano man to? Ga? Daga pa, great man. Para sa may ayala, yung may banda man to mo. Ay, Sa okay. Ayala. Ayala. Kita mo sa ginato ga... Nabehave sa. Nabehave sa kay Jute. Nalaban. Sir, may ang kape na nasara. Mayo, nang pa patrol. Sa subag ka patrol, mara sa patrol cars. Mag-check man sa sa ilang area. So, ang sanerik, no, ang maniuras, sa nag-amat-amat, pag-idamo nga po, na rin nga mga bisita. Sige. Bisita. Ang mga ang sanerik, no, ang hirap pangabay talanggit. Kooperasyon, kasi mga kapulisan sa wala may Dala na kinauton sa action seminar do. Sa yes nga last kag final report sa situation na report sa may Daran Lacson. Daw laban ang nagasulod, jutay ang nagagawa sa Lacson. Silingon, sige pa ang pagsulod sa tao da, sige pa paglagaw-lagaw nila pag-enjoy sa Daran Lacson, no? At least bisan paano confident kita nga may mga tawhay because damo makita dira mga kapulisan nga ara nakadeploy. Si Pablo 246. Action sir, please come back. Yes, actionary. No, so ato nga pangabay lang sa ato ng mga kauturan, sulit nga actionary. No, pero kinanglan sa ginusuliton, para ni sagong tanan. Kooperasyon, actionary, no? Ang tray kay tira pangabay man sa mga video, directionary sa Lacson, no? Kasi sa iban pa nga mga venues, ang mga those di ba lahat, sa mga businesses, so sa mga areas, sa mga venues ng Magdara Festival, no, kinanglan doon man ang mga ginadumili, kagang pwede
lipay-lipay lang kapag sinagsalang kita naton, kasi mga damo makita mga bisita. No? Subong nga gabi, kaga, iniwat na ka sa Eric, dala sa mga SMS sa gina, nasa functional train, yung masquerade ball, kasi ang mga bisita na makagina, dala sila ni sa charity, ni para ni Action Eric, no? Para sila ni Dr. Zequinelo, ni Hayden Co, sila ni Corina Sanchez, ang mga ano sila nila, mga bisita. No, kagiban pa nga mga dalaguan at sini nga mga artista. No, kagang nagdalambor sila. Nakagina yung entrance, so 3,000 sa isang bangko, 30 tibon. Grabe ba? Sa ilang charity gani. So, sa mga kauturan ta, kasi na-rin, no, kaya may latest update sa may syudad sa Bacolod, kaya sa Dala Lacson, na-enjoy the night yun sa mga kauturan, kaya maghalong yun ang kada isa sa aton. Observation report, kagikan sa patrol, in-instruction ng Jean Minargo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon ang radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Sir Menardo, reporting live gikas sa Dalang Lacson. Tiyan tao gabaha. Way untat. Sige ang sulod sang sining mga tao dira sa may dalan sang Lacson. May gabi dira kag mga pagpamati sa kay Ricoy Vergara. Bao paurok-urok si Toto. Ricoy Vergara. Dira sa Banuasang Valladolid. Inday Plaza, good evening. Amo man kay Annalyn Laurelia Hisora. Kay Bet Butal Pilayo da. May gabigid. Kay Roberto Hiraposco Caraballo. Kami lang si Attorney Lindo Ramosa from Hutuda, Handumana. Humaluminada may gabigid. Siling ni Gilanda niya, good evening, Idol, Action Eric, Magbanwa. Kagwapo, naka-gold t-shirt na ba? Subo nga gabi. Ay, birthday. Alin Lingko may gabigid. Kay Eva Jean De Jesus Amorte. Siling ni Inday Masiela Hopson. Niya din ang location sang GNG. Ang location sang GNG, ara sa may tubangan, PNB Lacson. Food zone. Sunod ka na sa food zone, ara da ang GNG. Hindi ka tamang talang, kaya gistubangan sa PNB Lacson, sa may 9th Street. Okay, Masila Hopson. Gets mo. Grace Arrow, may gabigid. Wow. Kay Madam Grace Arrow, may gabi dira kag may nga pagpurok-urok, no? Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid, happy listening. Jerry Azero Jr., Sally Aoki Isusa, dira sa may Zambel Age. Si Jinky Jalagdo, nara man ho. Nya, enjoy lang mo sa maskara. Rogin Halihok, sang barangay Panokoy, ga-monitor gid. Si Jean Iral Lactao. May gabi dira kay Jean Iral Lactao. Ara sa galiho. Owen Colmenares, may gabi. Check ta na mga report na gikan sa aton sa mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Ari sa Lana Mirto si Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Nelson, may gabi. Yes, Aksyon Eric, mga gabi, kag sa aton sining mga kauturan nga nagalagaw sa kapistahan, maskara sa syudad sang Bacolod. Medyo pamati lang ko sa istoryano ni Aksyon Sil, perti ang Randade. Ganit. Ikaw, saan ka marandade? Ha? Saan ka marandade? Pas lang ko anay. Pas ka lang anay. Oo, hindi lang ko magdugang da. Sige Okay, doga pamati ko sa imo kay na, grabing lakat mo, mayo man na. Oo, mayo man nga lakat mo. lakat gani sa kas bukid na palang planudo, pang lakton mo kalapit lang. May kamang-kamang pa gani. Mo. Ti may ganun mo chimpo mo sa bunta kay daw bulubog na umani o mainit. Do ti ko nanong ginabatag ni damo man nga amon dia. Ti good parehas gali Daw bilogan ni Gross Gorone daw ginahatagan kita sang mayo nga nga pagkahimtang sa karon. Gani. Kay daw
ang panahon nag-ugyon man. Yes. Na daw kanami sang feelings ang mga nagapalalagaw ba? Daw ilagid subong nga gabi, hindi lang ka mo malipat, magdala sang aplat. Nan. Kaysa sige mo libot-libot pagkapuli mo may batyagon kagid. Kaya preparar ka na daan sa inuga plus mo steel mo para nga pagtulog mo ma-relieve ang kakapoy sang sige mo libot-libot nga daw wala man ka may ginapangita. Sige lang. Huwag na. Ang sitwasyon sa Tubuso, Calatrava, kag San Carlos daw pareho blana sa mangingisda nga sige lang lawa haboy pukot wala may makuha. Meaning karon nga gabi daw matulutaw gid. Okay. Wala sang anuman nga mga dalagko nga mga balita aton sini nga mga blatter entry sa aton sini nga pag-check sa aton sini nga mga kapulisan matulutawhay ti ang mga kapulisan naton nga una nag-augment diya nadugangan pagid karon nga adlaw. Ang sa Tubuso ara na da si Police Lieutenant Rinibo Eduardo. By the way, hapit na. I mean nga na-interview na kay na ang mga lieutenant. Basi da dugay-dugay by December guro basi makapitan na sila. Sabay pa. Oo, kagay interview na sila kay na dira ti congrats nga daan in advance. Sa Banwa sang Tubuso action na Eric isa ka self-inflicted ng vehicular accident ang natabo kay na mga takma alas 4:40 sang hapon sa may crossing Katalba sa barangay Tabunak sa Banwa sang Tubuso matapos ng isa ka motorsiklo ang natumba. Balita nga nakuha naton sa Tubuso DRRMO ang motorsiklo ginaangkasan sang tatlo ka mga minor di edad nga halin sa may Banwa sang Tubuso nga pauli na kuntani sila sini nga puluyan. Ini sila ang nakaangkon sang aksidente matapos nga ang isa sa tatlo ka mga angkas ni ang ginatungtungan niya imbes nga step nut na bla sa motorsiklo ang ginatungtungan niya gali tambutso. Na batyagan niya nga daw medyo mainit na walak-walak ang yatil. Rason nga ang naga-drive sa unahan niya sa motorsiklo wala nakabalanse. Rason nga ini sila ang natumba nga tatlo. Sang nagresponde nga aton sini kapulisan wala na nakita motorsiklo kay gindala na sang duwang nabili na lang si Jan Marca Hulom nga gindala sa may Tubuso Rural Health Center. Kaga salamat kay ti minor gid lamang ang iya sini nga mga injury nga naangkon sa nasambit nga aksidente. Iya sini nga mga kaupdanan wala na nagpadulong sa Rural Health Center kay medyo bagras man lang. So far muna ang pila ka mga development diri kaga balita sa aton sini area of responsibility medyo mataway sa nasilingan naton sa sini nga gabi nagabuylog man sa katawhay para dira sa may Mascara Festival. Okay? So muna action deck ang pila ka mga natipon naton nga impormasyon balita gikan diri sa Calatrava, Tubuso, San Carlos City. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Sir Pateño matulutawhay ang area ni Aksyon Nelson sa 1st District. May gabi dira kay Madam Owen Colmenares, kay Joe de los Santos na good evening Amo man kay Hasmin Nonial Pilario, dira sa Cadiz City. Hacienda Logway Aramigota, si Mario Olvido Aquisa, si Jean Iral Lactao, ara subong gali sa Valladolid, pulo patuyo pamati diri sa itong program. Tamiyaw ko man dira si Boss John Rihida sang Valladolid kag si Cyril Martir halin kay Luis D. La Torre. Tamiyaw ko man dira ang pamilya Ramirez, wala untat ka nagapamati.
Paginatamyo ko man si Jake kag si Bob Ramirez. Alin kay Mateo Du, Josepina Locsin na Hinirato, baguro sa kuno halin sa Lacson, ara sa subong sa Purok Magnolia, Barangay 7. Alin na kay Josepina Locsin Hinirato. Si Akson Roger Conti, medyo may importanteng activities sila nga simbahan, nagayo sa nga mapas na sa corona. No problema. Ari si Akson na BJ Pasible, naka-standby sa line number 2, report gikan sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ari si Akson BJ Pasible, line number 2 sa report. Jay, may kabipis kami. Mayong gabi aksyon Eric kag saton sining nga mga ka-aksyon nga monitor saton sining pagpangalagad sining Friday night no October 21 no 2022. So aksyon Eric magugid lang before kita no nga nag-report diri sa may bahin no sang Banwa sang Pontevedra ti may naglabay no nga isa ka meteorite o kunin nga bulalakaw bala ti bakod man no kay nagsanag nga kahawaan and ti malagsahol lang ini siya kag kung masortihan ka no ti makita mo siya kung paano siya maglabay diri sa may or kung sa din ka man nga lugar no ti magugid lang tanan siling tana naglabay ang isa ka meteorite sa pihat nga bahin ginalabot naton si Police Major Jovito Bose ang hepe sang Moises sa Padilla PNP kung sa din ginkuhaan naton siya sang update ini may kaangtanan sa isa bala ka bangkay nga nasapuan no kasang tinikdan nga October 20 no bangkay ini siya sang isa ka mangunguma sa may bahin sang City Ubay sa kopini sang barangay Ginpanaan sa Banwa sang Moises sa Padilla. Ang ining biktima ang ginkilala sa kay Eliseo Amparado, 58 anyos, kag isa ka mangunguma. Suno sa kay Police Major Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP, ginahulat pa nila ang resulta sang ginapatigayon nga post-mortem examination sa bangkay sining ni Amparado. Ti kung magwa ining resulta sang sining test nga ginhimo sa iya sining bangkay, ti mas mahapos nga ma-determine sa aton sining nga mga kapulisan kung ano gid ang gintunaan sang iya sining nga kamatayon. Kung madumduman pagkakita ni sa iya nagapaligo ni siya sa iya sining kaugalingon nga dugo kag may madamo ni siya nga kapilasan sa iya sining nga lawas. Sa crime scene mayara sang na-recover ang mga otoridad nga isa ka bulo nga nagalaba sa 19 pulgada or 19 inches. Sa inisyal nga investigation sang Moises Padilla PNP suno sa kay Major Bose nagkagwa diri nga ang kaupod sining ni Amparado sa iya sining or sa ilang pag-inom sang October 20 antes man siya nga nasapuan nga wala na sang kabuhi is ang iya sini nga mga kabataan. So meaning sa nag-inom-inom ni siya kaupod yan mismo ang iya sini nga mga kabataan. Ginahibalo pa ang iban pagid nga posible no kaupod sining biktima except no or why labot sa sining iya sini nga mga kabataan. Padayon pa man suno sa kay Police Major Jovito Bose ang ilang pag-determine no kung ano gid ang sahi isang sining pilas nga naagom sining biktima it's either stab wound or hack wound pero ti magadepende pa na action Eric sa mangin resulta sang ginapatigayon karon nga post-mortem examination sa bangkay sining ni Amparado. Sa karon ti suno sa kay Police Major Jovito Bose, way pa man gid sang latest nga update or development sa sining nga kaso because suno sa hepe no ginahulat pa nila ang resulta sang sining post-mortem examination para nga ila sining nga matulid kung ano gid ang kabangdanan sa likod sa pagkapatay sining ni Amparado. Ang trabaho niya is farmer lang siya. Farmer siya sa Grasila lupa sira. Tapos mangunguma tapos nasampuan lang siya kahapon na patay. So isa pa na sa itong natong motibo man sa iya kamatayon. Kaya so daw wala pa man kami nakakuha ng report sa post-mortem. Kay Tukor o no, kung ano ang ang cause of death niya. Tapos kung ano ba itong iba ng mga pilas na may mga pasayalawan. So
So, ang namum lang na ano natin, itong daw, sa initial investigation, ang ukod niya man lang mga kainuman niya doon kagabi, yan man lang mga anak, mga bata niya. Tingnan niya. So, asong now, wala patakon din kung sino pa mang iba ng mga suspect na dito kay naman iba sa ilo sila nga upod. So far, tiyan mo rin aton sila madulong nga balita para sa pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon BJ Apasible. Dali lang kay antes na duwangan ng greetings ta i-recap ko na ang resulta sa STL ha. Ang first draw kay na 21-23, 21-23. Second draw 1-3, 1-3. Ang third draw 22-20, 22-20. Resulta sa Lotto 658, jackpot prize wala sa may nakakuha. 146.5 million na ang kwano. Ang jackpot price sa 658 to. Resulta 658, 53, 6, 32, 12, 21, 43. Again, 53 size, 32, 12, 21, 43. Sa 645 may nakakuha solo sa jackpot price 8.9 million pesos. Resulta 645, 11, 35, 34, 40, 41, 42. Luis Calira ba? Iwaton ko 11, 35, 34, 40, 41, 42. May gabi dira kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, sa La Carlota Bao nagapaurok-urok gid. Pamati diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor, pamati diri sa inyo nga palatuntunan, no? Sa inyo sini nga pagpaurok-urok, thank you very much gid ha. Kag may nandira nga pag-monitor sa inyo tanan-tanan ha. Magabalik ang inyo sini nga palatuntunan when we come back. Balik ka report sa ato sini nga Patrol 1 Bravado Patrol sa may sitio Libon Barangay Tuyom Kawayan Arasinday Gis Gualdrapa gamonitor pa. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube di way ka man gamitan ti laktawan lang nanay Tapos ano naman, ubraw ng daso. Ubraw ng daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share,
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon na kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra ko. Tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o
ukon madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok ukon snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason ukon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program, last kag final stretch
Sa inyo patuturan this time, balikanta ang final report sa atong sining nga Patrol 1 Bravado Patrol sa natipon nga mga aksyon balita ni Aksyon Zel Minardo sa balik niya sining nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Ari si Aksyon Zel Minardo sa balik ka report. Aksyon Zel, please come back. Action Eric, again kumpirmar ni Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, nga ginaprubahan na ang request ng suspension of all permits to carry firearms outside of residence ng Bacolod City Police Office sa pag-celebrar sa 43rd Mascara Festival sa siyudad ng Bacolod. Ang memorandum ang nabaton sa Bacolod City Police Office subong adlaw, Oktubre 21, 2022, gikan sa higher head of quarters ng Philippine National Police. Ang suspension sang armas luthang ang nagsugod sa Oktubre 17, 2023 sang amo nga tuig. Ginatulutan lamang nga magdala sang armas luthang amo ang katapos sang PNP, AFP kag iban pa nga law enforcement agencies nga nagatrabaho kag suksok lamang ang uniforme. Ang BCPO kaupod ang LGU sang syudad ang mas ginpasanyog ang kampanya ango sa Safe and Crime-Free Mascara Festival nga selebrasyon. Sa nagahilapit nga pagtakop sa nasambit nga kahiwatan, nagahinyo naman ang mga kapulisan sa padayon nga kooperasyon sa nga mga pumuluyo agod maging madinalagon ang aton nga kahiwatan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag scientific Patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kit Patrol 1, there you have it. Nakabukusan naman nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Biyernes nga edisyon, liwat ini magatakop. Balik naman ini buwas. Ato sa lima patrol na unit reportation action nga napalagad karon nga gabi action BJ Pasible, action Nelson Pateño, Zel Minardo, back to back sa ato nga piloto action Nino Bugina. News Center action ang Defensor Lisay, technical partner Studio A, broadcast engineer Delmar Madera, backup security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, with IT expert action Christian James Pinares. Transmitter Control Tower sa Balagay Talok Sulat Sang Bago, broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan, sa kala sa mga station manager Nona Magbanwa, production chief news director Rex Cantong, ang inyulagad ang Korman Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.